Nagwangal si Senator Jinggoy Estrada may kaangtanan sa pagkadalahig sa iya pangalan sa kontrobersyal nga mga anomaliya sa flood control project sa Pilipinas. Sa sanitiri nga ginhiwat kahapon, nagpaguwa sa iya hibobon-ot si Estrada kag na tingala kun nga asalang kuno ang senador nga suno sa iya ginlansang sa krus sa isyu nga halos tanan nga Pilipino mayara sang nagkalain-lain nga mga komento. Nahibaluan nga ginpangalanan si Estrada ni Anay Department of Public Works and Highways Bulacan 1st District Assistant Engineer Brice Ericson Hernandez sa hearing sang House InfraComm sa Senado bilang isa sa mga senador nga involved sa korupsyon sa flood control projects. Gin-athag man sang senador nga hindi bangod nga sikat sila nga nagapungko sa pwesto, dalahigon na sila ilabi na gid sa suno pa kay Estrada nga hindi iniinsakto kay parehos lang sila nga nagapungko sa pwesto kag nagapangalagad sa gobyerno. Handa naman ini nga magpaimbestigar kag magpirma sang waiver para imbestigaran ang iyang personal nga mga kita. Ini para mapamaturan nga wala sa naangot kay Anay Bulacan 1st District Assistant Engineer Hernandez. Suno pa sa iyang handa sang buksan ang iyang bank account para osisaon ang iyang manggad. Ako, I'm open to an investigation. In fact, Mr. President, ngayon pa lang, kahit hindi pa nagko-comment sa Blue Ribbon Committee ni Senator Lacson, ngayon pa lang, I'm willing to sign any waiver to open my bank accounts. And that I'll put that on record.